34 anyos nga lalaki nga nagpalupok sang pusil sa barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Pilason sang ginpalukpan ang nagresponde nga kapulisan. Pagkaresto sang suspect, ginkalipay sang pila ka mga residente sang barangay. Yaring balita ngaton gintutukan. Naglabot sa halos 5 oras ang negosasyon sang Pavia Police sa 34 anyos nga lalaki nga si Joel Dalisay antes ni naaresto sa Iapuluyan sa barangay Balabag, Pavia, Iloilo Sabado sang gabi. Makapila ka beses ini nga ginegosyar sang kapulisan nga mag-surrender apang nagbato pa kag nagpalupok sang pusil sa makalima ka beses. Diri na kang nagbalusman ang kapulisan. Gasinggit ka sa ila. Imo mga pulis kami o mag-surrender ka na lang. Ang imo pusil, i-surrender mo. Kaya hindi mo na pwede nga may ara sa nga pusil da, magsulod ka sa iya. Sang naresto na ang suspect, nadiskubrihan niya nakangkon ini isang pila sa baga. Gindala ini sa ospital. Matapos mabulong, ginkustodiyan na ini sa Pavia Police Station. Wala naman sa napilasan nga kapulisan kag residente sa insidente. Una nga ginreklamo si Joel sa mga residente sa barangay nga nagpalupok sang pusil. Sang ginpadulungan sang kapulisan, dito nakitaan nga nagakasapay ini sang iya pusil kag nagsulod sa ila puluyan. Dako ang pagpasalamat sa pila ka residente sa pagkaresto sang suspect nga ginaarigar masami nagapakawal sa karmas. May armas sa tapos tagalakat yung nabido wala gali na armas siya wala tapos dumailig sa wala mamahog sa mga tao. Nakuha sa suspect ang 45 caliber pistol nga armas ni kag illegal nga droga. Naulat pa ang resulta sang paraffin kag drug test sa suspect. Anay man ini na aresto sa drug bypass operation kag suspect sa isa ka stabbing incident. Wala na nagatubang sa kamera ang suspect sang ginpadulungan sang news team. Magapangatubang ini sang kaso ng attempted homicide, paglapas sa Comelec gunman kag Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginapasangkad na sa barangay ang pagpatrolya kag monitoring sa barangay drug watch list. Gina-strengthen ginamon ang amon badak kag regular monitoring gid ang amon ginahimo. Upod Yermel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.